Happy Sabat sa tanan ng mga kauturan. Thank you sa lambahanon nga yung dulot sa Dios ay tulya alone. Sino nga ang mga utod kung nakita ninyo sa screen ang atong kapagatunan, ang title niya, Skip. Ano silong go kung skip? Ginalaktawan? Gina-ignore? Ginapabayan? Wala ginasapak? Gina-next? Bayan na? Skip! Kung galang daw ka sa Facebook, sa YouTube, may nag-advertise para na wala na na. Skip! Bawag na pinuto, skip! Mga utod, ang topic na karon skip! May dako inay akong tanan sa balaan ng Espiritu nga may panahon sa tagsa kakauturan nga samtang kita nag-alagad nga ang balaan ng Espiritu nag-autik sa atong kagalingon atong ineskip. May panahon nga ang Diyos nagpakikistorya sa imo nga dango, sa oras ng kagapihon. Sila nga, imo nga pong ineskip. Ang dako nga pumangkot nga ineskip. Nga wala sa kabalo nga ato tingog sa balaan ng Espiritu. So, paano mo siya mga utod ma-identify? Paano mo siya makilalaan? Kaangay sa Espiritu ni Abraham. Kung wala ni Abraham na kilala ang balaan ng Espiritu, nagpati na siya kay Satan. Naghambal ang balaan ng Espiritu, paagi sa angel, na sila niya, Abraham, dala ang bata mo sa bukid sang Moriah. Kay imo siya, ihalad. Mga utod, duwa kay Espiritu ang nagagumba dito sa pangatayin kay Abraham. Mamatiyan din ni Abraham ang iya Diyos kaya nakilala niya din ang Espiritu sang Diyos. Ang isa ka Espiritu na kasiling anak mo, hinigugma mo, isa lang ng bata mo, mapati ka. Pero mga utod, nagapairan, nagapanginbabaw din ang malaking Espiritu kaya kilala niya Abraham ang Diyos na Espiritu. Ang buot sila ng mga utod, sa uli ng mga adlaw, ikaw pag ako, dapat kita makilalaan natin ang balaan ng Espiritu. Subong palangadaan, ato na ma-inject sa atin ng tagipuso ang kagunahuna na ang balaan ng Espiritu, amo inisang tingog sa balaan ng Espiritu. Ang tingog sa balaan ng Espiritu, tama, humble, nga nag-agi lang, nga dos, waay lang sa imo dalungan. Imo na siya makilalaan kung na, imo siya gina-worship. Gina-apid mo sa pagpangamuyo. Imo siya gina-pasalamatan ang balaan ng Espiritu. Kung nakilala mo ang balaan ng Espiritu, ang pamangkot, paano mo siya nakilala? Ano ang inyo kaugnay? Ano inyo relasyon? Kag ang final at rin amo ng balaan ng Espiritu magpaluto sa ato. Hing na tawag na escape, ato na ganun tunuan kung nga ang basurahan, ang trash can, nabuta na sa tanan ng escape. Sinang na rin white, every time nga may ara, minsan yung balaan ng Espiritu, maging gamit ang isa kautod ng amo yung dapat himuon, gintagaan ka sa warning. Sila niya, imo gina-escape, at itong minsay sa balaan ng Espiritu, imo siya, huwag kakabalong, naging butang mula siya sa trash can o kung sa basurahan, tob-tob na nabuta ng mga utod. Ginapamatian tatuod, pero wala na ito na-identify kung balaan niya Espiritu. Kung nakita mo man ako na patyagan mo nga balaan niya Espiritu, imo gina-ignore, imo gina-escape, kay gusto mo anay, nga ang imo ka galingon, among imo sundog. Ya kung dito na kita tanda sa langit, nantanan kita, makahakos kay Jesus Christ, makakita eyes to eyes. Gina-imagine talang ang dagway ni Jesus Christ. Pero sila pag-abot sa langit, mga utod, sila niya, makaptan tagad si Jesus Christ, madala niya kita sa ibang na planet, may promise si Jesus Christ na mag-tour. Bakasyon, 1,000 katuig. Mga utod, ang SDA Resident Ministry, kung gusto ninyo nga maka-subscribe, ara na sa inyo, cellphone, kung gusto niyo subscribe niyo para updated ka mo. Okay? Ara na tayo ng mga wali. Sa akong mambang, kapag i-share ninyo, inangawali, ini mga utod ang wali sa SDA Resident Ministry, wala na din sa matamaan. Bisan pang mga Adventist, wala sa matamaan kay ako, mga amigo nga nag-subscribe na mga pare kag mga madre. Mga pastor sa mga Baptist, pastor sa mga born again, gusto ko maghambag na mga utod na hindi sila may go, kundi pangitaon nila ang dalan na tama sa ring adlaw sa times na nagawag loud cry. Dapat subong panahon, may relasyon na hindi sila masakitan. Kita sa Maranata, Spotify, sila niya, hasta karoon, wala nila ni Manuang, ang dakong kamangmangan. Kagmadamo, sila niya, bisan pa sa simbahan. Sila niya, nagapamatuod. Many and the church, nagapamatuod. Nga nakaintindi o kung naintindihan nila ang ilang pagpati. Sila niya, piro. Hasta nga makaangkon sa pagsinumpunganay o nga hindi nila naibaluan ang ila ko galingon nga kaluyahon. Tadamo siya sa kauturan nga sila niya, okay na gining akong pag-alagad.
Ang istorya sa tubangan ni Jesus Christ, tutong na ni. Sili niya piro, base pag-abot sa ngadlaw, nga may arat na ko kasi nung punganay sa ibuka buwi, ang imo kalawayon, arat lang may susi buka, galing ko niya kaluyahon, ang witnesses. Sili niya mga utod, base dira kita makilyo, nga, kay walay natin ini, na correct na daan before sa balaang espiritu. Galatia chapter 2 verse 20-21. Gusto ko basahon niyo mga utod. Sa tapos ninyo maging basa, ang dako nga pamangkot, ano ang mensahe? Ikaduwa nga pamangkot, ano ang gusto ni Jesus Christ sa imo kabuhi? Ano ang gusto sa Ginoo i-involve sa imo kabuhi? Mga utod, kung imo ni basahon, okay, nabasa niyo na, sulitin ko pagbasa. Ginlansang ako sa cross, kaupod ni Kristo. Atong ini anay makuha ang kaungdan pag abot sining kama mapundo tali anay kay kuwaon ta ini ang first nga sentence ginlansang ako sa cross kaupod ni Kristo magsilen kita mga utod nga ginlansang ako wala ini siya na gin-address sa imo o kung sa ibang tao kita ako ikaw kita nga nagapungko diri sa bong pwede mo i-claim nga ikaw ni assuming ginkilala mo nga ako dapat kaupod ni Kristo na ginlansang sa cross. Ara o, para klaro, ginlansang ako sa cross kaupod ni Kristo. Anong mo silingon? Paday mo lang ta. Hindi na ako ang nagatabuhi. Sa tapos naging saysay, naging kilala mo na nalansang ka upod ni Kristo sa tiyon mga utod. Sa next, hindi na ako ang nagkakabuhi. Ano mo, siringon? Magsiling kita nga, hindi na ako ang nagkakabuhi. Pero mga utod, ang gusto sa Diyos na mensahe nga ihatag ko sa inyo, gusto sa Diyos nga ang Bible nga ara na download sa imo cellphone, ang Bible nga hard copy sa imo balay, dapat tamis ina sa imo panimalay kag sa imo kabuhi. Pero hindi mo ma-experiensyahan ang Bible nga tamis ang mga pulong sa Diyos kung wala mo ninahangpan. Sila nga na yun? Kundi, ginhambal niya nga ikaw, dapat ganyan ka upod ni Kristo. Kaginhang langgid nga ang imo pagpati, upod ka ni Kristo nga nalansang sa cross. Kag dapat ang imo nga pagpati, ikaw nagkakabuhi na, sila niya, hindi na ikaw nagkakabuhi si imo kabuhi, kundi si Kristo nagkakabuhi. Both sila kong sininga teksto, nga sila niya, hindi na ako ang nagkakabuhi. Nagapakilala, both sila kong sina, na involved mo si Jesus Christ sa imo kabuhi. Wala kang nagapalagpat. Both sila kong, ang imo nga desisyon, ang imo nga mga plano, na konsulta tanan kay Jesus Christ. Pero kung wala ikaw nagakabuhi upod ni Kristo, mga utod ang imo desisyon ang ginatuman kada adlaw mientras gabugtaw ka. Kundi si Kristo nagakabuhi sa akon. Kundi si Kristo nagakabuhi sa akon. Kag ang nagakabuhi nga ginakabuhi ko karon sa unod ginakabuhi pagtuo. Ara ginakabuhi na sa pagtuo. Sa anak sang Diyos. Buat silingon, gin-involve mo na ang anak sang Diyos. Kad nagtugyan sang iya kaugalingon tungod sa akon, dapat may ari kita silinga pagpati o kung pagtuo. Kapag may pagpati ka ni, may pagtuo ka, tamis inisay mo, ay amon ni galing kaungdan, dapat gali, ikilalahon ko nga ako na patay upod ni Kristo. Kasi paging kilala mo kaya ikaw na patay upod ni Kristo, kaya tani kita inansang, in-rescue kita ni Jesus Christ sa anak sang Diyos na nagahigugma sa akon, nagpakilala, imo ni Kaptan na napatay si Jesus Christ tungod sa akon. Tungod kay ginahigugma ko ni Jesus Christ. Nakuha niyo? At nagtugyan sa iya ko galingon tungod sa akon. Sa 21, wala ko gina, walay pulos ang bugay sang Diyos. Nagpakilala mga utod, magsiling kita nga walay, silinga wala po, ginapakawalay punos, ang bugay sang Diyos, na involved dira ang balaan nga Espiritu, ang bugay sang Diyos. Wala po, ginapakawalay punos, ang bugay sang Diyos. But silingon, minarispito mo ang kamatayan niya sa cross. Kagkabag imun sa ginahuktan, nga dako-dako ini nga bagay sa imo kabuhi ang kamatayon ni Kristo tungod sa bugay mga utod
hindi ka makahimo sang mali, gina-involve mo sa imo desisyon ang Diyos. Wala ka na nagahimo sang imo, wala ka na nagapalagpat sa imo kabuhi, kundi mga utod, ang desisyon nga imo ginahimo, ginakonsulta mo na kay Jesus Christ. Pero ang tao, nga nagapagusto siya kagalingon, wala kapasakop sa Diyos, mga utod, wala niya ginrespeto ang bugay sa cross. Kahit kung ang pagkamatarong paagi sa kasubuan, kung kahit kung ang pagkamatarong paagi sa kasubuan, yan, si Kristo napatay sa walay kapuslanan ang buot silingon sila mga utod amuni. May mga tao, doon klase tao, pati niya, himpit na siya. Sila niya, Brad, natuman ko ng puno kasubo, tutog na ako kung sabado. Ready na kuya, Brad. Muna gigiklarar niya ako galingon. Righteous na ko, Brad. Pero mga utod, kung gikilala mo, righteous siya na, sila niya, arin sa puno, ngayon, si Kristo na patay sa walay kapuslanan. Wala to kapuslanan sa iyo kabuhi ang kamatay ni Kristo. Ngayon, sino ka na magdeklara na matarong ka? Si Kristo niya ang magdeklara na matarong kita? Nga sila niya, maluwas na kuya Brad, ready na kuya Sanda, full of lettering. Ginbase niya sa kasubuan. Ang kasubuan, mga utod, yung ginmention diri, ini yung kasubuan, buot sila niya, ispiyo, nga makita mo yan, imo nga mali. Ang kasubuan, hindi ang makaluwas sa tao. Ang bugay niya ang makaluwas. Magsilang kita, mga utod, ang bugay sa Diyos, grasya. Ining grasya, sa ato minambalan, kaluoy. Kaluoy sang Diyos. Nagapakilala ini nga teksto mga utod, kapag ginbayin-bayin mo, ginisa-isa mo, diri mo makita nga tamis di sa nagatamis ang imong relasyon kay Jesus Christ kag nagadesisyon na ikaw nga wala kaya mga utod gahimo sang imo kaugalingon kundi si Jesus Christ ya ang imo gina-involve every day. Sa Testimonies for the Church, Volume 6, page 446. Silingya, God's call for me to give the warning. Silingya, sa bugos niya kalibutan, niya ang Diyos nagatawag sa mga katawhan na magpaandam sa kalibutan. Maghatag warning sa kalibutan sa anong ng mga tao, sa mga tulog. About sa warning, selected messages. Last day events, page 172. Ang pagbahin-bahin mag-aabot sa iglesia, duwa ka parte ang matabo, ang trigo kag ang hilamon. Abaga tubo sila sang dungan hasta sa adlaw sa pag-ani. Nagatubo kita pero maabot ang adlaw sa uling adlaw nga hukmay kita sa Diyos individual mga utod nga may mga katawhan nga nabahin sa trigo kag nabahin sa mga hilamon. Testimonies, Volume Church, for the Church, Volume 6, page 446. Both silingon, individual kita, may ara nga hapiit nga relasyon sa God the Father, and God the Son, and God the Holy Spirit. Ili siya mga utod yung dinalan, aton niya basahon ang bilog na chapter. Ang ginatudlo din ni Jesus Christ, number one, offering sang imo kabuhi. Pangadua lang niya ang aton na tayo si offering, pangadua lang niya. Ang ginahambal din sa Spirit of Prophecy, siling niya, He calls for free will offerings. Siling niya, ang Diyos nagatawag sa kinabubutong na halad sa itong may mga tagipuson na punuaton na may mga lulang para sa kalag. Nagapakilala mga utod, ang Ginoo nagapanawagan sa tagsa-tagsa ka mga iglesia na ang number one na needs kinahanglan sang Diyos ang imo kaugalingon amo ang imo ihalad sa Diyos na free will offering mo sa Diyos kusang loob mo na Ginoo ang akong kaugalingon hindi na ni ako ikaw na ni Ginoo nagkakabuhi na ako sa unod sa pagtuo sa imo duduman niyo kayong galasya utod ko pag imo ni siya ginhimo nga imo ni siya i-offer ang imo ko galingon dira makomport ang balaan nga espiritu nga himuon niya ikaw tangay-angay ni Kristo kay sila niya ang balaan nga espiritu naga-transform sang dagway ni Jesus Christ kay ikaw nangin likeness ipagmatchan kita ni Jesus Christ si Jesus Christ nga po nagahulat nga ikaw nga mag-offer sa iya kagto kita sa Christ inoperate hindi ko maghambal na wala sang basihan sila niya
ginhumbal dire about sa tithes and offering, ginhumbal ni Ellen White nga sila nga voluntary offering and the tithes constitute ang Ginoo. Wala gid siya nagapaminit sa ang ginatawag offering. Pukos sa taling offering. Magsimeng kita ganyan nga offering, before sa offering, ginhumbal sa spirit of prophecy, voluntary. May offering ba lang na nakapix? May offering ba lang na din tuluan ka nga dapat? Kung amo ning imo nga ikapulo, amo man ang imo offering, hindi na na-offering. Araw, voluntary offering and the tithes. Ang tithes yung mga utod, required ina niya sa Malakias 3:6 nga ang katungdanan sang utod, ibalik mo yung imo nga tithes. Pero, kung ang imo nga offering, itupo mo man sa imo nga tithes, mga utod, siling-siling statement sa Acts of Apostle, page 74, hindi na siya offering, kaya hindi na siya voluntary. Tama? Are, example ha, dito sa templo, damo-damo dito sa mga tao nga nagdala sa ilang negosyo, mga sapat, mga karnero, mga pispis, dunduman nyo atong ginpanglampos ni Jesus Christ ang tapangko, gitindakan ni Jesus Christ ang tapangko, ginpangbuyaan ang mga pispis. Kaya ang mga tao dito nga nagapuakpo, aga pa, nalabit-bit ang ilang pispis na gamay nga iban, huwag nablahibo, basa-basa ng ilang pispis. Pag-abot dito sa templo, mga ot, Jerusalem. Sila isang manubaligyas ng mga sapat. Yoy! Mahuya ka sa imo bitbit. I-offering mo kay Jesus Christ. Wala na nablahibo. Balik ko niya man isa. Brother Bong, sila niya, ang imo naman niya i-offer sa Diyos. Basa-basa na nao. Ari may mala na naming balahibo. Amo niya i-offer sa Ginoo. Kaysa una nga panahon, ginagadala ka dito sa mga sapat nga mo i-ihalad para ikaw patawaron. Nangatid si Jesus Christ kasi ni Ellen White na batian ni Jesus Christ ang negosyante nga itong ahaw-ahaw na dala sa tao nga amot yung kusang loob niya nga offering. Ginambalahan nga hindi na amo are bakla. Buat silingan mga ito naman eh. Gintang lampos ni Jesus Christ ang tapang ko. Gipagbuyan ditong mga sapat. Kaya nangakig si Jesus Christ sa itong tao nga nagtudlo nga niya hindi nga mahuya kasi mo offering. Karon ang leksyon naman eh. Kapag may tao man nga magsilinga ay offering mo piso, ang tithes mo pulo, dapat pulo man. O nakuha nyo, arang punto eh. Ang restaurant today, transparent, offering, voluntary. Magsiling kita nga offering. Ari may retired teacher tadi oh. Magsiling kita ganyan nga offering, kusang loob ni mo. Wala pilitan. Ang buot silingon siya na, oras ang Sabado, napain mo na yung imo nga tithes, pamatsagan mong balaan yung Espiritu Ginoo, pila akong offering, pilang imo na lambot sa imo bursa, sa imo wallet, Ginoo. Ang akong offering, Ginoo. Ginakalipay ko yung matag 100. Pero kung na-pressure ka sa imo tithes nga 1,000, matag naman 1,000, ang Ginoo wala nalipay. Kaya nga, sila nga voluntary eh. Nalipay ang Diyos, maghatag ka sa piso, sa maghatag ka 100, nga ang imo kabubuton, wala ni mo mautod, na nakita, wala nakita sa Diyos nga imo ni siya, yung kalipay nga ihatag sa Ginoo nga gift upon offering. Pero ang ato niya, relasyon niya, tamis ang ato na pagkita dire. O di ba? Relasyon niya. Para nga manamin pagkita ang tamis na relasyon ni Jesus Christ sa balayang Espiritu, transparent kita, mga utod, na ginhi mo tagigaya nga voluntary, wala sang requirements, wala sang tawag na pics. Amo ni siyang kasayuran. Ang Romans chapter 12 verse 1. Dabo-damo man sa wala sini nakaintindi. Tama ka kumong nga istorya. Tama ka kumong nga teksto. Basahon ko sa Ilonggo. Sino niya sa Ilonggo? Busa! Ginapakiloon ko sa inyo. May kama. Mga kauturan. Ginang bandura, brother and sister. Gin-address
brother and sister, to offer your bodies. Ayan. Amun yang kinanggulan sa Diyos. Ano niya? Ginapakitloon ko sa mga kauturan. Sa English, brother and sister. Niya tungod o kung bangod sang kaluoy sang Diyos. To offer your bodies. Niya as a living sacrifice. Ikaw nagasimba na sa Diyos. Gusto sang Ginoo na ang imong nga pagsimba sa Diyos may ginatawag as a living sacrifice. Na gina-address na din mga utod na living, nagkakabuhay ikaw sa sacrifice. Buot silingon, kaya araw sa imo galingon nga ginadilian mo ang imo kaugalingon. Buk namin tani pakadto, namin patani amusini, puro ginadilian mo imo kaugalingon. Kaya gin-offer mo ni kay Jesus Christ ang imo body, ang imo kaugalingon, ang imo kabuhi, buot silingon, nagresulta na siya as a living sacrifice bilang balaan. Huli, kapag gindilian mo, gin-offer mo sa Diyos, ang imo nga kaugalingon, siling sang Roma, siling niya, huli balaan. Nagapakilala mga utod, masulod diri ang ginatawag nga balaan nga panimbahon. Abi nyo, mga utod, ang ato niya pag-worship sa Ginoo, amulan niyong pagpungko na tundi kang nagkakanta, kanil ka pangamuyo, kung ato na intindihan ini nga text sa gaina sa Galacia, bisan ikaw lang isa sa imobalay, na imo ni gina isa-isa, imo ni napasidunggan ang kada sentence, ang kada words. Siling niya, ikaw nagadayaw sa Diyos. Kay imo ginapatamis, ginapino mo ang imo nga ano, tagipusoon. Preparasyon sa time sa ano, pagtakop sa kaluwasan nga dapat niya ka engagement sa balaan nga espirito. Panayunan ta. Siling niya dapat, gindulot mo sa inyo nga mga lawas, subong sa halad na buhi. Ang buot silingon sila mga utod, ari dire. Dapat sila balaan, nahalag, as a living sacrifice, and praising to God, that this is your true and proper worship. Sila niya, amo inisya ang pamaraan, nga kung gusto mo, nga ikaw mga utod, may ara, tama nga pag-worship sa matutuod nga Diyos. Siling niya, ang imo kaugalingon, dapat siling niya, imo inisya gin-invest, gin-offer mo sa kay Jesus Christ, ang imo tagipusoon. Pag gin-offer mo na kay Jesus Christ, gin-tugyan mo na ini, wala na niga palagpat. Wala na niga himo sa imo desisyon. Masiling niya, pag-gusto kuya, kaya ako ni kaugalingon, ay mapakasala kuya di karon. Wala mo nag-involve si Jesus Christ. Pag gusto ko niya, kaya ako niya, nasa edad na ako, imo na yan, ginasunod mo, wala na si Ginoo. Pero kung ara ang Ginoo, siling niya, mga utod, gin-offer mo yung mga buhi, kaya ikaw niya sa living sacrifice, balaan siling niya panimbahon, amoy niya siya ang proper, o kung ang tama, nga pagsimba ni mo sa Ginoo, nagapakilala mga utod, ilang nahot lang ka mga kauturan na gahimo sini. Amoy niya siling niya ang natawag na true and proper worship. Tama ka common ang Romans 12 verse 1. Pero ang kinahanglan ni Jesus Christ nga ining imo nga tagipusoon nga open pa ang kaluwasan, bukas pa ang kaluwasan, dapat gintugyan mo ni kay Jesus Christ kaya amo ining pinuhon sang balaan nga espiritu. Kag sini niya samtang gina-process ini nga galakat na galakat pa kadto sa finishing line nga sa dito sa pagtakop sang kaluwasan wala pa mga utod. Pag before sila na mga utod, siling niya, nahimo mo ang natawag as a living sacrifice. Kag siling niya, amo ini matutuod na proper sa pag-worship sa kay Jesus Christ. Ang resulta sini, katamis sa imong pagpangabuhi, pagbugtaw mo, pagkaaga ka namin, kaya may arakang maayong relasyon sa Diyos. Anytime man, kung mapatay ka, magtakot mo ng kaluwasan, wala ka sa kabalakan, kaya may ari ka sini, nga pundasyon sa tubangan sang Diyos. Ang paandam sa Ginoo mo ni, samtang si Jesus nagatindog pa sa tunga sang Diyos kag sang tao, mientras si Jesus Christ ari sa busuli place,
Kapag magawas na siya, magwa na siya sa mas holy place, sila niya, mga utod, wala na ang pagkontrolan. Pero subong, ang pagkontrolan sa Diyos, kaya arap sa mas holy place, arap pa mga utod ang comfort sa malahan ng Espiritu. Wala pa nitakop ang kaluwasan. Bulahan kita, nga natunan natun ini, kaya biyara kita preparasyon before the cross of provision. Sa Testimonies 446, Satan is playing the game of life. Sila niya, si Satanas, sila niya, naghahampang sa paghampang sa kabuhi para sa kalag sang tao. Iya ginatingwaan o kung niya paningwa na masiguro ang tanan nga pamaagi agod nga ang ini nga bugos agod nga hindi ini magamit sa pagduso sa misyonaryo o kung sa mensahe sa buluhaton sang Diyos. Nagapakilala, upangan gidyan ni Satan. Ini statement, upangan gidyan ni Satanas ang aton kabuhi, ang aton relasyon, nga mas dami niya hindi ka mo makaparticipate sa bulaton sa Diyos. Sila yung isang great controversy, 611, Espiritu, kagahom sa Diyos, igabobo sa kanakan sa Diyos, sa din, sa iglesia. Sila yung badamo sa mga ministro, kagkatauhan, nga magkakalipay sa pagbaton sa mga utod. Ang muling purpose nga nag-worship kita dire, kaya nag-develop kita sa ginatawag relasyon sa balaan ng Espiritu, nag-isa kita dayaw sa Ginoo. Hindi ang purpose nga nagsimba ka para maluwas. Simba kita mga utod tungod kay ginahigugmata si Jesus Christ. Ining pagsimba naton ang muling resulta sa aton bunga nga ginahigugmata si Jesus Christ. Kapag ginahigugma mo si Jesus Christ, ang resulta sina nagasimba ka sa iya, na ginahigugma mo siya. Kaya rin gina-develop naton ang aton nga ano, kabuhi sa tubangan sa Diyos. Sa Revelation 86, ginhambal din sa prophecy, sa tiyon, sa latirin, siya ang presensya sa Diyos, iya igabo mo, agod siya sila niya sa paghatag sa gahong sa mabastog na tingog sa ikatlong angel na ibobo sa Diyos ang iya presensya, ang iya latirin, ang iya balaan ng Espiritu ang makadawat sini at itong nagmakagin may relasyon. Tam is ang Biblia, tam is ang pulong sa Diyos para sa imo kag wala ka nagahimo sa imo kaugalingon nga desisyon kundi ina-involve ka ang Diyos. So wala pa rin ako pangkaluwasan dapat para ka nagtawag engagement relasyon sa balaan ng Espiritu. Hebreo chapter 12 verse 1. Musa, sanglit, ginalibutan kita sang tama kadako nga panganod sang mga saksi sikway taman ang tagsa kakabugatan. Nga isikway taman ang tagsa kakabugatan. Kag ang sala nga nagatapik gid. Ang buot silingon, ining may natago-tago ka din ng mga appetite sang sala. Ikaw ining nakakakas. Ining appetite sang imo kaluyahon. Nga namit nga mga sala. Kag magdalagan kita nga may pagbatas. Buot silingon, nga mag-alagan ikaw nga may pagbatas. Nagapadayon, arak ang pag-antos sang dalaganon nga ginbutang sa aton atubang. Colossians chapter 3 verse 3 and 4 nagapakilala kapag ara na si Kristo sa imo kabuhi, mapahayag nimo ang buot sang Dios ipahayag man sa mga katawan kag ma-reflect ang kabuhi ni Kristo sa aton kabuhi. Kun hindi kita kabalo magamit sang aton mga gadget, lapas na, na ang tama nga oras. Dumdumo naton mga utod nga hukman kita sang Diyos kung ano ang oras nga ginagamit naton. Ang Psalms 50 verse 15, promise ini sang Diyos, call on me in the day of trouble. Sila niya, panawag ikaw sa akon, sa tiyon, sang kagamo, o kalisod, in the day of trouble. Anong ginapangita na din sang Diyos ini nga text sa imo kabuhi? I will rescue you kung ikaw buligan. You shall honor and glorify me. Yeah, kung dili naton ikabuhi ang matutuod na kinaiya sang isa ka Kristohanon. Advice. Kung dili, kung hindi mo paghimoon ang matutuod na paghimo sang kabuhi bilang Kristohanon. Sila niya, hindi mo ma-experiensyahan ang pagbubo sa kulihing ulan, ang balaan ng Espiritu. Nagapakilala, ginhanas kita subungadaan para sa ulihing adlaw, madawat na tuloy.
Kung natabo man sa imo ang pag-sacrifice, ang pag-sulsul sa imo, ang pag-bomba sa imo, gintugot sa Diyos para ina-pundasyon mo nga suli nga adlaw mga otod, diri mo makita nga naghimo ka sa matuntuon nga bilang Kristohano. Ang importante sa ato nga pagtuon mga otod, wala kita sa iba niya handong, kundi gusto sa Diyos na hindi lang imo ka galingon ng dalon sa tiila ni Jesus Christ. Gusto sa Ginoo hasta imo mga kaapuhan. Bisan pa sila niya ang iba ni mga libo. Kag madala mo ini sa natawag closer to God. Imo ini mahimo. So wala pa nito kapang kaluwasan. Ang pundasyon sa balaan ni Espiritu. Number one sila niya. Express love for each other of them. Sila niya, ipakita pirmi ang gugma sa kada isa. Number two, basa pirmi sa pulong sang Diyos. Sa tiyon na ginabasa mo pirmi ang pulong sang Diyos, dito mo mahangpan na giniisa-isa mo na tam is ang Biblia. Tam is ang relasyon ka sa iglesia na ginabasa naton pirmi ang pulong sang Diyos. Number three, sila niya, spend meal time together. Sila niya, magkaong sing tingog. Kay nagatudlo ina siya sang maayo nga piit nga relasyon. Kita mo, may ibang panimalay. Boy, hindi gid mga muyo kung wala pa nagpungko ang isa. Nani lang tahon. Ara ang natawag pagmando sa balaan niya, Espiritu. Number four, sila niya, pray together as a family. Amo ini ginay mo na to? Nga nagatinggap kita pangamuyo bilang isa ka pamilya. Mahimo tayo ini mga utod kapag nagaperform kita diri sa iglesia, pag-abot sa atong panimalay, nahanas kita diri, magamuyo man kita worship dito sa atong panimalay, kaya ano diri ang iswilahan. Number five, kaya magbinuligan sa isa kag-isa. Number six, sila niya, go to church together. Number seven last, it's good values. Niya magtudlo sa maayo na pamatasan. Amen? Amen.